Sa number 2, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa iyang State of the City Address subungid na mga hapon nga nag-withdraw na ang Victoria City sa paghaboy sa ilang basura diri sa Bacolod. Ginbawi na sang Victoria City ilang request nga mag-ula sang ilang basura sa sanitary landfill sa Bacolod City sa Barangay Felisa. Ini ang ipahayag mismo ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa iya pinakaunang State of the City Address lagin patigayon subungid lamang nga hapon. Sa Facebook post naman ni Victoria City Mayor June B. Bantog, iya ginsaysay nga ginpakamaayo nila nga bawion ang request bangod sa pagkahangawa sa mga pumuluyo sa syudad, ilabi na sa mga taga-Barangay Felisa. Nagapanidugan man siya nga legal kung tani ang amuha request, apang ilaman nahangpan ang reklamo sa mga Bacolod nun. Ang pagbawi sa request ang suno sa iya, pamaagi man agud mapabilin nga mabakod ang relasyon sa Bacolod kag Victorias. Ginpadali na sang Victorias ang pagkayo sang ila kaugalingon nga sanitary landfill pagdatala na ini nga mahuman sa masunod nga tuig. Samtang ginpatpat naman ni Gasatayang sa iya sini nga soka ang mga programa sa iya administrasyon sa ikayong lawas, edukasyon, sports, traffic kag transportation kag disaster resiliency. Gintabungan sa mga punong barangay sa syudad ang nauna nga soka sang alkalde. Yara man si Bacolod City Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez kag ang mga city directors. Kanamigin kasi ko this is where we are coming from and we also know where you are coming from. Our intention is really to help man sa atong fellow LGUs, no? But after our meeting, which is very fruitful, Mayor Junbi wrote me this afternoon and mentioned that we respectfully refer to their letter of intent with regards to the expressing the city government of Victoria's interest in utilizing the sanitary landfill, which is almost tapos na, for the disposal of their residual waste. So, and I quote, after further assessment of our current solid waste management arrangements and priorities, we respectfully withdrew our letter of intent from further consideration. So, in our